Level up patrol na! Level up patrol na! Level up patrol na! COVID-19 team na alarma sa resulta sang survey sa diin nagapakita nga kalabanan sa mga may edad 20 anyos ang wala nagapati sa virus. Gani alkalde nagpanawagan sa mass media nga buligan ng kampanya kontra COVID-19. Nagpabutsyag sang pagkaalarma ang focal person sang COVID-19 team, Dr. Roland J. Fortuna, sang mahibaluan nga kalabanan sa mga may edad 20 anyos ang wala nagapati sa COVID. Sa survey nga ginpatigayon sang survey firm nga RACI, naging commission mismo ni Mayor Treñas, nagagwa nga 72% ang wala nagapati nga matapikan sila sang COVID-19. Inibisan pa nga may ihibalo sila tuhoy sa virus kag kun ano ang mga protokol. Sa 200 ka mga tawo nga kabahin sang survey nga ginpatigayon sa nagkalain-laing nga distrito sa syudad sang Oktubre 24 to 27 sini nga tuig, kalabanan nagapati nga ang may edad 60 anyos pasaka kag 5 ka tuig panubo lang ang madali tapikan sang COVID-19. Knowledge does not easily translate to practice. While majority of the respondents believe that the old and the very young are susceptible to COVID, only a small majority use face masks all the time in the presence of old people. And less than 50% use face masks all the time in the presence of babies. Majority of the respondents claim that the symptoms of COVID include fever and cough. Yet, when a family member has flu, an overwhelming majority just provide medication for the patient. Very few bring the patient to the doctor for checkup, and few also ask for advice from the BHW or some other authority. And majority of the respondents believes that washing of hands with soap and water or with alcohol will prevent the spread of COVID. Yet, not everyone wash their hands with soap and water or alcohol all the time. Sa datos sang Iloilo City Epidemiology and Surveillance Unit, ang mga may edad 21 to 30 anyos amo ang mga nagpositibo sa COVID-19 sa syudad. Yan, amo gini siya ang working class ni anaton ng mga edad 21 to 30-year-old. Panagdumo naton ang requirement sa kanan nga mga pregnant nga magpa-RT-PCR ang near term sa tingin childbearing age ari man ang Gani nag-apila ang alkalde sa mass media nga buligan ang syudad agud mapahibalo sa publiko nga ang COVID-19 ang wala sang ginapili nga edad kag gender. Ga pilar gid ko tani no nga nakita naton sa survey sang RACI nga while ang iban naintindihan nila nga kung anong minimum health protocols pero kalabanan nagapinsar nga ang ini nga minimum health protocols para lang ni sa seniors kag para sa minors kag sila hindi sila maapektuhan. Amo na nga nagaapilar gid kita sa aton tanan nga pumuluyo sigurohon gid nila nga tanan sunod gid sang minimum health protocols, especially kung magsulod kita sa aton panimala ay may ara nga mga elderly, sigurohon ta gid kay ini mapakita nga that's the only way that we can fight this COVID-19, especially sa mga households nga may mga pumuloy, may mga upod sila nga nagatrabaho, may mga upod sila nga may ginaobra sa sagwa sang balay. Ang pangayo ko gitani nga sundon man ang minimum health protocols, no? Mag-usar sang face mask, may physical distancing, mapanghinaw permi. Nagagwa man sa survey nga nagapamati ang pumuluyo sa mga barangay health worker. Gani nagapatigayon sang COVID 101 campaign ang lokal nga panguluhan sa mga BHW para mas mapasangkad pagid ang kampanya kontra COVID-19. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Mga mapektuhan sang proyekto sa kilid sang Dungon Creek pagasaylohon sa plano nga condominium type nga relocation site. Ini ang itsura sang isa sa 5 ka condominium nga relocation site nga plano tukuron sa syudad. 5-story low-rise residential building nga may 60 ka units. Ini magatindog sa barangay San Isidro Haro. Ang iban, ginalantaw pa kung sarang mapatukod sa barangay Sook Arevalo, samtang ang iban, ginapangitaan pa sang lugar.
Mangin benepisyaryo sini ang mga residente nga nagapuyo sa higad sang Subakag Creek nga maapektuhan sa mga development. Ang una, ang diri ang apektado sa Bulilaw, Bakaw, kag dito sa Kalubihan. Kay ti daw dira ang apektado. Dason may area man kita diri sa Rizal, river na blahang, Rizal nga creek na nga daw puno sang tawo. May ara man kita dira sa Landoni nga ginaobrahan subong sang drainage sang DPWH. Kag dira sa aton Basiano River, way pa na iya sang program hasta subong. Ang Budburan Creek isa pagid na kay ti gusto tagid nga diri sa Lapas-Lapos area matayo yun ang gwa sang tubig para hindi na magbaha dira. Sa tion matigayon ng condominium type nga relocation site kapin 240 ka pamilya ang makabenepisyo. Nagpabutyag na si Senador Franklin Drilon nga magahatag siya sang 200 million nga pondo sa National Housing Authority para diri. Sa bahin sang Iloilo City Government, magalo ng syudad sa NHA balor 50 million. We will have 5 houses, no? Kason ang next year may ara pagid kita idugang nga isa pagid ka balay sa NHA. Ang SMDC gina-finalize manamon kay yung ilang nga mga compliance para sa socialized housing diri man nila ibutang sa aton. Magluwas sa residential building, may proposed project pagid ang Department of Environment and Natural Resources ang Dungon Creek Esplanade. Para dira sa Bulilaw, sa Dungon Creek, Bulilaw up to L98. Ang DNR sa Bulilaw, Bakaw, kag L98, may ara sila 60 million. Si Senator Drilon may ara man 120 million. Ubrahan na da sang Esplanade, gamay lang nga Esplanade, both sides, kag may mga suga dira, no? Kay parang dira nga lugar matahuman. Liwat magasapol ang Iloilo Batiano River Development Council agud istoryahan ang ini nga proposal. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.